Sa Banuasang New Lucena, Iloilo, bana na impito ginbuno ang bag-ong kahagugma sang iyang asawa. Si Rujimar Sukal dito nakatutok eksklusibo. Nagakuludog ang mga kamot kag pilit nga ginapunggan ang emosyon. Ini ang sitwasyon sang suspect nga si Marcelo Quilarto samtang ang nagahulat nga pasakaan sang kaso sa Provincial Prosecutor's Office subong nga hapon. Makita sa aktwasyon ni Quilarto ang paghinulsol sa krimen nga nahimo. Pasado alas 7 kagabi sa Barangay Bulalakaw, New Lucena, Iloilo, samtang nagainom-inom ang biktima nga si Joel Lorca, kagang pakaduha sini nga si Pablo Mancel. Sang golpeada lang nga naglusot sa likod, si Quilarto kag ginbuno sa tiyan ng biktima. Asawa sang suspitsado, amo ning live-in partner subong sang sang biktima. Bali siguro na impito siguro nibito ang suspitsado mo nang agin bunuin lang ang biktima. Isa pa lang katuig nga nagbulagay ang suspect kag ang iyang asawa nga may 5 na ka mga kabataan. Wala naghatag sang pahayag ang asawa sa natabo ang krimen. Suno sa asawa, masami nga away mag-asawa kuno ang rason sang ila pagbulagay. Wala man sini direkta nga ginako sa news team ang ila relasyon sang biktima. Apang naestablisyar sang kapulisan ang kaangtanan sang asawa kag biktima nga mabaskog nga motibo sa krimen. As of now, muna man yung alegasyon nga gopta na sila sang biktima. Kaso nga frustrated murder ang ipasaka batok sa suspect samtang padayon pa nga ginabulong ang biktima sa hospital. Upod kay Romel Porquia, Rujimar Sukal dito, 1 Western Visayas.